The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras las 7:19 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bio kag Klinika Spore Biotics. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Lunes na Lunes, Marso 10, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. 27 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Mostly sunny. Sa managapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Sara, K3 FM stations. Makita kita sa Facebook, sa TikTok, kag sa YouTube. A blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kag magkasadya. Salmo 118:24. Sa mga estudyante, mga empleyado himos na magpaligo manghapon DTX Beauty Soap. Nagatap na sang pagbaho sang lawas, sang punggod, sang lap-up, sang rikis kag whiteheads. Kag maggamit pagid sang Klinika Deo Fresh para mahumot ang ilok likaw sa angsod. Para nga bilog adlaw mayara sang all day confidence, mangin mahumot ang imong lawas. Kag mayara kita sang kaisog sa pagtubang sa tawo. Kung ay kagani kapaligo, gakipi-kipi ka, dahil hindi ka gustong magpalapit kay base ingon na manimahong tawo. Las 7:22 sa aga, let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Anay Presidente Rodrigo Duterte nagrason kon nga madamo ang napatay nga drogista sa tungyara siya sa pwesto. Pasay City mangin host sang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2026. Viral nga si Mama Ray Ray. Feel na feel mangin stage mom para kay Maraya. Dumduman mo Ma'am Rhea May Cortel Pondivida sa Pondivida family sa Barangay Alugmawa, Lambunaw, Iloilo. Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Eric Gose. Atong viral bala nga iloy nga si Mama Ray Ray. Ang sigita niya, Maraya! Lagas! Maraya! Lagas! Kung ikaw, abi Ma'am Bete Solusyon, mabuol mo yung abilidad ni Mama Ray Ray. Sanbay ka mo do karon nga aga ha? Hey, mangin imaw naton sa programa ta si Mama Ray Ray. Hold on ka mo ha. Please share sang good news istorya ta si Mama Ray Ray. Kain sa nga Maraya ya gil pangaran nas bata now. Nadya mahilig sa singer singer nga si Mariah Carey. Ano mga kanta ni Mariah Carey, Sir Carlo Hamele?
Pakanta taman ay dugay-dugay kay Wengweng sa aton nga kalingawan. Para makayom-yom kaman bladra Ma'am Chris Rivera, Sir Eric Sintino, samtang nagalutok amo dira sa Acacia Carinderia, Sir Digol Tribunal, Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, Ma'am Ludig Gulilaw, Sir Romar Datoon sa Brockmars Place. Samtang nagalutok kamo ma-inspire mula kamo sang kanta ni Wengweng. Parti kay Marayan. Las 7:24 sa Aga sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. For the weekend, masubo ining balita sa diin may magpamilya o bosgid sa sunog nga natabo dito sa Infante, Distrito Sang Molo. Ang maestro nga si Julius Reyes, 48 years old. Yang diayon nga si Llewellyn, kagang ila bata nga si Amber Marie. Hamakon mo, bosgid sila. Helpless. They were helpless. Gusto man nila nga magwa o galing kay hindi sila makagwa. No, bangod nga natrap sila, nakibon sila sa lugar. Kasakit gid. Hambal sang kapid ni Llewellyn nga si Luella Gregorio. Nabatian ko nga nagapangayo sila sang bulig pero wala ko sang mahimo. Imagine mo Ma'am Remia Panes, Ma'am Laura Sumagaysay, Mami Ason Pineda, Sir Fernando Sicatin dira sa Sinugbuhan sa Nokin, nga gapangayo bulig, tapos way kaut mahimo bala Ma'am Laura, nang bisan gamay nga bagay way kagit mahimo, mga kiti kalayo mo, alang-alang mabi na Sir Benji Asturias Subulon, Sir RG Calanoy Balansa, alang-alang mabi ka Subulon ang kalayo. Di gintok-tok man sila pero namik gid ang tulog nila, and that caused some tragedy. Suno kay Luella nga may balay ini siya dito sa Pavia, kay ti kapid ini sila mo. Kapid sila. Pero nagayo giya ang iyang kapid nga si Llewellyn nga maupod lang sila sa ilang balay. Hindi sila magyabulagay. So may pamilya man sila si Llewellyn, maning iyabana nga si Julius, puro ni sila maestro, kag may bata sila nga si Amber Marie. Di ang natabo sila nga it was a tragedy. Ang pag-describe sang co-teachers, office mates sang duwang ini, check na dugay-dugay sa Iloilo City National High School kay very active sila. Ma'am Glyza Galio, Ma'am Marie Talia Metzelina, sakit-sakit na ma'am, sakto ng hambal mo. Sakit-sakit na Ma'am Norma Dana Baldoque. And tatlo gid ang patay. Ang aton gani nga friend gid malapit sa lugar nila. Ginsugid niya sa aton kahapon. Sorry sa mga nagapamahaw pero it was just like naga-litson kasang baboy. Maglitson kasang baboy, Ma'am Glyza Galio. Ano makita mo kung nagagwa ang oil sa lawas? Amo gin ang sitwasyon nila. And they were helpless. Kasing kita niya bulig pero why kami mo? Why? Alang-alam mo na sa bulon, no? Ti patay ang bata, Amber Marie, 7 years old. Ang bana, si Julius, 48. Ang asawa, si Llewellyn, patay. Helpless ang kapid ni Llewellyn nga si Luella Gregorio. Why sa sang mahimo? Bagod sang ining trahedya. So, this is already a wake-up call para sa aton tanan. Nga, kung magtulog kita sa gabi, unplug all appliances. Unplug all appliances. Ang himuon, kung tapos ka na charge, kuhaon ginayang ang charger, hindi nga ginkuha mo lang, halimbawa ang imo cellphone, pero nagasaksak yapon sa main switch, ang sa plug, likado na yapon Ma'am Jane Antiojo Histoso. So, ang imo undang kakason gid. So, sa gamay lang kung isa nga pagkalipat mo bla, o sa katuyo mo, or may iban pag mga faktor man Sir Benji Asturias mo, Sir June Ditanoy, kung nga ang nagkakatabo ining trahedya. So, likaw gid. Usually, nag-spark ini, bangod sang appliances, iban sinadra, may mga, may mga gruto kamo dyan. Inabalang santos blang inasugan nyo, no, ginasugan. Iban inapulawan nyo, may mga kandila, ashtray, iban ng mosquito repellent bla. Inang kung sa aton tawgon ni katul. Or kung sa mga umani ati, may kwan pa, may kalayo pas dapog. So may baga pa. So kung may baga pa, Sir Jean Racing, man delikado na. So bubuan ginaya sa tubig.
anything that can cause fire is delikado na. Sa 7:28 na sa aga Philippine Standard Time. Sa Barangay Santol sa Dioniso, kagabi may tiniro pagid patay man. Set ang report ni K5 Arbat. Sa update sini anong rason 15 anyos gintiro patay. K5 News FM Kampiyon Report. Arbat, go. Ka-K5 Ted, good morning sa ating mga tagpalamatikag sa imo ka-K5 Ted. No? Patay ining isa ka menor de edad matapos ini siya gintiro ka-K5 Ted sa iyang amo dito sa may barangay Santol, San Dionisio, Iloilo, alas 10:30 sang gabi kagabi ni ka-K5 Ted. Sa interview naton kay Police Captain Edward Villanes, Chief of Police sa Samit Banwa, ginkilala ini ang amo ka-K5 Ted ko ng suspect kay alias Pedro kung sa diin nag-idpang idaron ka-K5 Ted sang mga 48 pagababaw ka-K5 Ted. Ini naman niya ang biktima ang ginkilala kay Martin Belza. Martin Belza, 15 anyos, kaga mga residente lunsay ini sila mga residente ka-K5 Ted sa nasambitan nga lugar. Base sa investigasyon sang mga kapulisan ka-K5 Ted, nakabati ini sang kung may mga nakabati nga pumuluyo sa matunog nga 3 gid kabilog kalupok sang pusil sa sagwa sang ila balay kag sang ila ini ginchekyar ka-K5 Ted agod nga hibaluon kung ano bala ang resulta sa tong lupok ka-K5 Ted ko nagintunaan nakitaan ini nila nga nagahurayad no nagakaya ka-K5 Ted ini nga ang 15 anyos kaga na may igo ini siya sang bala sa may dughan kaga likod nga bahin sang iya kalawasan ka-K5 Ted dugang pa nga gilayon ini siya nga gindala sa Sara District Hospital apang gindeklarar man ini ka-K5 Ted dead on arrival. Sa update natin ka-K5 Ted nahibaluan nga may hiligot anon ini ang 15 anyos nga buliboy sa kagang iya nga amo ka-K5 Ted nang hangkat ini ang 15 anyos kagang ining amo naghangkatanay ini ka-K5 Ted nga mag hinaway kag may dala ini nga garab ka-K5 Ted ining 15 anyos kag base sa CCTV footage nga ginahatag sa barangay sa atong mga kapulisan nakitaan man didto ka-K5 Ted nga sa una nila nga pagkitaay ang may dala lang ini nga may dala ining 15 anyos sang garab kaga pa naglakat ining amo kaga nagpuli sa iya balay kaga didto ka-K5 Ted nga pagbalik niya may dala na siya nga pusil ka-K5 Ted. Anong negosyo sang suspect ka-K5 Arbat? Sa balay nang ni ka-K5 Ted ining ang suspect balidog pa nga mo bala ini ang 15 anyos sa iya. iya. Namin ko anong negosyo sang suspect? Ka-K5 Ted do wala pa man. Balino sa lugoon niya sa balay. Daw buliboy niya daw runner niya bining 15 years old nga si Martin Belsa. So hindi man sila magliwan gili kay isam na sila ka barangay dala sa barangay Santol San Dionisio. Anong ginbaisa nila? Anong with all due respect abi sa pamilya no sang napatay? Ano ni klase ka solterito ni daw daw may isog nga nagabato? Nga itumon ini siya ka-K5 Ted. Di namin ko lang batasan lang gabato ni sa nga daw way ga respeto sa magurang ka na. Ka-K5 Ted kido ginhambalan ini siya kuno sa nga amo niya ka-K5 Ted nga maitom paghambal sinisang amo niya nga maitom siya didto na nagumpisa ka-K5 Ted ang init sang ilang ano ni tawag pag-istoryahan dinikayan kung sa mga terminology sabong body shaming which is not good kung ano man yung diferensya daya sang isa ka tao better nga mahipos ka na lang kay kada isa sa aton may diferensya man diba? May mga flaws kiti lain-lain kita sang personalidad kag bisan physical appearance mo. So dadra na nagsugod ang ila conflict, nagbatsag ang suspect, ang victim doon na suya sa suspect. Lawig naman sang nagapangamo da sa suspect. Base kay Police Captain Edward Villanes, madugay naman kuno ka-K5 Ted nga nagapangamo ini siya sa iya nga sa siningkay alias Pedro. Apang siguro ka-K5 Ted na that time na sang ila pag binaisay kagabi base didto na gidman ini napulo bala ini nga bata ka-K5 Ted. Dinalakpan. Ano ngalan ni sang victim sang suspect kay ang totoo niyang ngalan? Pedro lang ang ginhatag ni Police Captain Edward Villanes ka-K5 Ted. Ni tao niya gani ngaran ka victim ang suspect way ng tao?
paano na ko dakpan na ko basin lagyo na ding na ni Moro ni sumo. Subong nadakpan na Nadakpan na? siya. Nag-voluntary Ano manisa. gamit yung armas? 45 caliber ka K5 Ted. License, iyaman? Iyaman ka K5 Ted. Ti makuang isa man ni Moro ang isa da ka violation sa Comelec gun ban. May pinalabot nga murder ang kaso. Daman murder gid kay ti may kuan mo may malisa or may tuyo gid. Di nang igo, dugan. Sa may dughan kag sa likod ka K5 Ted. Bali pero ang entrance ng bala is dugan. Bali duhagi niya ka K5 Ted igo ya sa dughan kag sa likod. Dinuna nga tiro, dinunang igo sa dugan o sa likod. Sa dughan ka K5 Ted. Sa dugan tapos nagpalagyo ang victim, tiniro pa gid. Nakapalagyo pa? Nakapalagyo pa? Crime does not pay na arbat. Initulo mo, sinuyay ka mo da, pero ay magiging palawig mo pinsar nga. Di kon tirohon ko ni, patay ko ni, anong ganansyaon ko di? Siguro ka K5 Ted. Ang suspect ko, Bog, hindi? Sa matabang insidente? Hindi man ka K5 Ted. Kaya Init lang ginulo? Bali, unang-una, pakagani ka K5 Ted, base kay Police Captain Edward Villanes, nga sa una do wala pa kuno plano, ining amo ka K5 Ted, kiti wala siya dala mo, pero apang nagpuli ini, kag pagbalik niya dito niya na ginatiro, ining iyabuliboy. Kaya gindalaan man sa victim sang garab? May garab na yung daan ka K5 Ted ang victim. Na-interview mong pulis? Yes ka K5 Ted. May ara ka da? May clip kita di ka K5 Ted. Sige. Okay. Bigong Nilalang, good morning. Anali Bahade, Sir Steven Herardino, kay Sir Superman, Sir Tibo Herardino, good morning sir, kay Doc. Sir Tibo, inyo na da clinic sa may tubang sang Barotac Nuevo Municipal Hall, inang bago lang munisipyo dira. May kita ko lang attorney Dr. Herardino mo. Ara na arbat? Yes, sir. Matiyan tabi? Captain Police Captain Edward Villanes. Pamatiyan tang statement niya. Ma'am Jean Demit, Winifreda Sarmiento. Sarah. Okay na. Sir, pati na. Liwat video. Dali lang. Lain man to, Orbat. Lain man. Sige na lang. Alas 7:30. I-continue lang ka K5 Ted. Ano na? I-continue lang siya ka K5 Ted, pero do magawig pagawa. Sige, okay. Motibo sang suspect? Bali, ning misunderstanding kay bala mo ang natabo sini niya man ning buliboy na dili sa sa Iabla Bibi sa Balaya sa may Barangay Santol. Si a certain Pedro ni siya ang amo man siya sang napatay. Ang biktima nga si alias Jose nga minor, 15 years old. Bali, nadakpan na ini sir ang suspect? Sa subong lang, pinagi kay Kapitan Orasyon sa Barangay Santon, nag-voluntary surrender ini subong sa aton. Subong, ari na di sa police station. Ipamedical na naton. Bali, desidido man ni sir ang family isang biktima nga pasakaan ini siya sang kaso, sir. Bali, kagina, araman pa before kami take effect sang arrest, araman ang nanay kag tatay sang biktima, ging positively identify man sa sang nanay, kay amugid na nagakita pag tiro. Bali sir, ang pagtiro sang minor, ano iya position dasod sir? Bali pa, lapit man ni sa ilang balay, dito sa may Barangay Santol, nakita man pagtiro sa sa suspect nga amo sa iyang bata. Bali dugay na ni siya sir nagaobra sa iya sir, sa amo niya. Yes sir. Dugay na ning galing kay do may gamay sila nga inugot anon bangod sang ding nambalan-bala ang biktima nga black ay do na disgusto ang ang biktima kag naging hangkat niya ang suspect. Bali may hindi sila pag-intindihan nga sa rason nga tiro gin sinisang suspect ang biktima, sir. Kaya nakita sa CCTV camera na may gamay na confrontation tapos
makita mo sa CCTV camera, nagbalik pa sa balay ang atong suspect. Pag nagkuha sang armas ngit kay may lapse of time bala. Tapos ang ginauyaptan sa tusang biktima inang site bala na ganin tawag ng site inang ugarab. Ugarab galing kay ang problema sa to ang gingamit sang aton nga suspect 45. Arbat? Yes, K5 Ted. May itom giman siya, no? Ano ni sa ate, hindi? Maitom gid man siya K5 Ted. Amin ko minority, ate? Ate siya, ate? Siguro K5 Ted na dala naman lang sa pagbulad bala K5 Ted sa kaugalingon sa init man . Pero hindi siya ate. Pero hindi siya ate K5 Ted. Galing kita itom nang gisabangod nga ti akuan no nang hanas trabaho nga sa kuan gid initan. Yes K5 Ted. Bisan gani nga gabi na kita mo ang yabang kay itom gid no. Yes K5 Ted makitaan gid sa picture no nga bisan na Tiano karon kon may itom, ka. May puti mangani, may ara mangani nga lain-lain klase color, di ba? Ako K5 Ted, ito man ako. Tiway taman ka ginatawag gani nga si Blacky. Ala, no. Kung tawag ta ka Blacky, makik ka sakon? Hindi, gid ko yung aking K5 Ted. Di ko tawag ta ka nga si Brownie. Ha? Basta hindi lang ko pagtutuyon K5 Ted. Basta hindi lang ko yung pagtutuya. Dami gini si Arbat. Ala, no. Ayos kita. Tanan kita, we are equally and uniquely created by God mo. Kung itom kay mo dar ang kayo manggi ka, ano karon? Yes, K5 Ted. Oo. Why kita right nga mag-body shame sa iba na? Applicable ining natabo ini, parang why na sang conflict, why na sang body shaming . Okay. Kung magkailugan K5 Ted, hambal man sa Bible K5. You are beautifully made by God. And wonderfully made by God. Lain-lain nato yung tsura mo. Yes, K5 Ted. Kung mo, hindi ka man niya ma-offend kung tawagon ka nga si Blacky ka. Hindi K5 Ted. Ikon Brownie be? Hindi man okay lang bisan whitey pa. Whitey Ikon tawagon ka be nga si Pinky. Si Pinky, basta no? Basta. Kayo gaya pamati si Ma'am Laura sa magkaisa ito sa Hong Kong Tikon tawagon kabi ni Ma'am Betty Soloso ni Papa mo Bebot Soloso to sa Dueñas. Nga ikaw si Bok, okay lang? Okay lang Okay lang Okay lang Bok? Okay lang Bok? Okay lang Wang. Ano nga Wang? Depende na K5 Ted kung ano. Oo man. Ang aton dere gindala talan ni sa langas pero actually hindi kita mag-body shame, no? Kung ano man yung mga nakita tanang daw diferensya mo, bawo irong na daw pinapa nga luy. Mo ilam to na kay nga irong daw ginlapakan nga lata. K5 Ted. Daw ako maran. Ha? Wait, takot ginambal kung sino. Aba ni Sir Matthew kulit bla. Si Sir Matmat kapamati sa mga biyay sila pa antike. Aba kay Sir Derek, kay MKF team bla. Sir Matmat bla. The famous Matthew Tahala bla. Saan nagpabantog sang tinaga nga ayabaw puwerte. Yan actually ginaya. Ayabaw puwerte. Yan ba ni Sir Matmat sa bangga pamati kayom gid sa salakyan niya bago salakyan niya kampiyon may puwerteng aircon. Abaw puwerte. Ahay ga tingwa man ang tinuga. Di ikaw tinuga ka man si mama mo Betty Soloso sa Dueñas nagkadlaw. Bog na anay si Mama Betty to sa Dueñas. Good morning, Ma'am Bebe, no? Mayong aga dra sa inyo. Yalay. Sige, Blacky, salamat. Yes, K5 Ted Doda. K5 Ted. Yes, K5 Ted. Kumusta si Papa? Tatay mo kay doon? Okay si naman Pastor? Siya, ano kani nga ni Pastor? Ni first time niya, Ricardo, no?
Pastor Ricardo. Ricardo Bataanon. Din ka mo sa San Dionisio, sir? May barangay Pase ka kay 510. Barangay Pase. Pila na edad ni Pastor? 62. 62. Ano ganito batsag niya? Na-stroke si tatay ka kay 510. Half body? Mm. Left or right? Left ka kay 5. Right. Makalakat siya, hindi? Makalakat siya, pero dasig na siya kapuyon ka kay 510 sa subong mo. Gapokoli ba nga pangambal? Wala ga blur? Subong na kay okay na. Awa. Di mga muyo ta. Kaga pamati man to sa subong. Yes, ka kay 510 nagalagong gito ang radyo sa balay subong ka kay 510. Sige. Thank you gid K5 Arbat si Ma'am Mary Ann Lumampaw sa Saudi ga pamati. Basta ikaw mag-report, notice kung ikaw mag-report or si Wingwing, gaduro ga pamati. Galing kayo na daw mga 40 ni subong nag-19 na lang ha. Patimaan ka kay 510 ha. Nga may exit na ikaw. O sige na, bye-bye na. Babay na ka kay 510. Ang ining nga balita ginadulong sa inyo sa GTX Coffee Mix, nakakapeka ka na, nakadetox ka pa balita, nagikandri sa Banwasang San Dionisio. Ako si K5 Region at Mataanan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. Number 1 nakita sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Nagsugod lang ini sa Sinuluganay, Sinuluganay. Ang budlay Ma'am Ramia Panes, Ma'am Bete Soloso. May mga tao yung nga kutos mo. And of course, kung just kabigo nila na very personal lang atake bla. Kay hikaya ka maitom ka, raway ka, dapa irong mo, mango ka, or anything bla, which is not good. No? So natabong ini between sa suspect nga si Pedro, kag sa victim nga si atong ginpatay nga victim, dito lang naghalin. So halungat ang mga tinaga nga nagakawa sa bata. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it will eat its fruit. Anong nauyunan mo sagad ka kahambal, Sir Matmat? Either death or life, di mo nang mamunga. So nag-trigger ato sang init sa ulo sang bataon to nga victim, tapos nagdumot sa amo na nga may conflict. So hindi naton pag-ialaw si taning ang panulay nga paagi sining mga body shaming, mga offensive nga matinaga, mag-cause sang division or mangin-strain ang relasyon. Alas 7:46 na sa aga sa Pilipinas. Before kita mag-prayer time, i-check tani okay si Anay Presidente Duterte dito subong sa Hong Kong. Ini matapos nagwa over the weekend ang sugilanon nga ang iyang arrest warrant manugwa na from the ICC bangod sining pagpamatay during his term as President of the Republic of the Philippines from 2016 to 2022. Nga kung ilista tanan Ma'am Bings PSG, Ma'am Remia Panes, sobra na 6,000 patay. And ato gintudlo bangod sang campaign against illegal drugs. Ang bali Duterte, niya to bangon ko ni. Pangabay niya sa mga OFW nga nagtambong dito sa pagtililipon. Grabe kaya po ng hatak kag ang karisma ni Duterte. Ang bata niya nga si Vice President Sara Duterte nagupod man dito. Grabe ng hatak. Abal niya, mangabay ko sa inyo, niya bisan tag $5 lang. Amot-amot ka mo. Niya ko ni mapreso ko. Pagkagwa ko, paimuan niyo ko ribulto. Itupad niyo ko kay Rizal. Pero on a serious note, may justification man ang anay presidente. Ang amal niya, kung nahimo ko gidman abi, na medyo gawid-hawid man sa Sir Bebot Soloso, kay Nini Chris, kay Kong, kay Sir Mike Malones dyan sa Dueñas, kay Ma'am Betty, nagawid-hawid man sa niya, kung nalimbaw abi, nahimo ko gidman, insa ginihimo ko ni para sa akon pamilya, ginihimo ko ni para sa akon kaugalingon, di ba ginihimo ko ni para sa Pilipinas, nga magtarong ning ang mga durugista, talarong, magklatumba. Kung ikaw, abi, kung ikaw, mas din ang pasalabihon mo, ining asod-asod nga pagpamatay in the guise of bangod niya ni sila durugista or ining pagsagsag ng sabangsang illegal drug trade. Nagligad to sa karanasan ni Sir Eric Gose, 1 milyon. Sobra, nakuha to sa magpartner to nga Benji kag Cristel. Kag adlaw-adlaw, almost every day ang kampanya against illegal drugs. Grabe!
ang mga taga 100,000, 200,000, ordinaryo na lang na. Minilyon na niya subong ang ma-recover ng mga armas or ang mga droga. Pamatian tablang statement ni former Philippine President Rodrigo Duterte. Nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko. Sa totoo lang, baka ang balita ko may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga ano man ang kasalanan ko. Ako'y daw yung ito ganito na lang. O sabi ko, assuming na totoo talaga yung naririnig ninyo, bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak? Okay lang, tatanggapin ko yan. Wala tayong magawa hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, in the meantime, mag-contribute kayo, bas kayo $5, $10, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro There you have it, si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Ikon ikaw, pabor ka, halimbawa giman nga madayon ini, imuan ribulto si Duterte, tupad kay Rizal. Kaya may mga kanini mo, may mga historical significance niya mo. Hindi lang ni siling mo Sir Ronnie Cortunalo Pera, Sir Steven Heradino, nga itupad man ni bisan sino. Ti ikaw, pabor ka, bing nga butangan ribulto si Duterte. Aba niya kung nahimo kuman ini, kung nahimo kuman, huwag man nako gid. Niya kung nahimo kuman ini, nga pinang nangmando ko to nga pang tumbahon ni Pamacho ni, niya hindi man ni para sa akong gulingon, kundi para sa Pilipinas. Las 7:51 na sa aga sa Pilipinas. Before we take a break, let us pause and let us pray. May matinion nga daw kabudlay sa sitwasyon, pamatian mo lang mga balita sa mong kabugat gid Sir Randy Fariñas sa San Antonio sa Tapas Capiz. Sir Matt Estrada, no, kay JJR Hydrolis Vulcanizing sa kay Samuel Lubira. JJR Hydrolis Vulcanizing Shop. Bao katunog ka radyo niya. Gapamati sa K5. Sir, salamat sa inyo. God bless Sir Matt Tatahala kay Sir Randy Farinas na good morning Ted, nag-off air ang yes sir, off air. Sa uton. Anaflatan sa day Sir Matt Mata. Okay, si Mayo man na ganya. Hinahinay lang kamo ha, hindi hinahinay lang kamo. Sulod sa war room, damo problema, pamatian mo na yung balita, parte ni sa nasunog nga mga pamilya Reyes, Julius, Jewelyn, and Llewellyn, and Amber Marie. Galalain ka. And even in our personal struggles, di ba Sir Matmat, may mga struggle kita, Sir Derek, Sir Randy Farinas. But our hope is in the Lord. Put your hope in the Lord. There is hope in Jesus. Si Jesus lang, why na sa iban pa. Sir Blair Matoliano. Pamatian tayong mensahe sa sining aga that will inspire us to hold on sa promesa sang Diyos. This is the problem. Anytime God allows you to be marked, anytime God allows you to go through pain and tragedy, what happens to people is that's when they quit. When it made sense to quit and to give up. Jacob said in a defiant voice, I will not stop. I will not give up. I will not let go until you turn this mark into a blessing. Because anytime God gives you a mark, a pain, a tragedy, a trial, something that marks you for the rest of your life, if you won't let go of God, He will take it and turn it into a blessing. Ay agi may dulot,
ang mga kabudlayan kag mga kasakitan nga aton nga ginatubang. Ini nga marka, inang scar nga ina, will turn into a blessing kung hindi kita maguntat sa pagtuo sa aton mahal nga makaako. May mga problema man, do kabudlay gid ang sitwasyon subong. Pero take heart, the word of God says, Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, plans to prosper, not to harm, plans to give you hope in the future. Ang blueprint sa kabuhi mo, JJR Vulcanizing Shop dira sa Oton, mga sir, dira sa mekaniko, kay Bigong Nilalang, Mama Rita Michelina, ginawyatan ni Jesus. Kuri, santa man na, gubon taman, ang aton nga architect, ang aton nga engineer sa aton kabuhi. His name is Jesus. Nakahibalo sa iya plano para sa imo kag sa akon, sulod sa War Room. Let us pause, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Most gracious Almighty Father in heaven, Jesus, salamat gid sang bagong adlaw. Nakita naman namo ang imo creation. Salamat for preserving our lives. We worship you, we thank you, and we believe in the power of prayer. And as we pray, we activate the powers of heaven. Salamat gid Lord nga imo presensya aragi sa tunga namon, because Matthew 18:20, duhaw kon tatlong nagatikmo sa ngalan ni Jesus ara ka, subong Lord iniibo kamo. Kami, we believe in the power of prayer. Lord, salamat kabuhi si Sir Jean Ray Seaman, salamat kabuhi si Ma'am Marie Thelia Michelina, si Sir Matthew Tahala, si Sir Derek, ang MKF team. Salamat sa birthday ni Ma'am Mona Tahala, ni Ma'am Jessie May Galotera. Salamat Lord nga ikaw ang nag-provide sa amon mga kinanglanon. Salamat nga ikaw ang nagabantay kay Ma'am Erlene Fria Hermo Elian sa Bitaogan, Pasay City. Sa kada isa gatipon sa pangamuyo subong aga, Lord. Patawara kami sa amon mga sala and ginadayo namon ikaw. Ikaw ang nagapamati, way ka pa sa relasyon kay Jesus, imitlangin pangamuyo kabigang imo. Gusto mga pangamuyuan, Sir Rico Zabala, Sir, di ba nagpapray ikaw nga with Ma'am Gemma Agustin kay na-stroke ini sa mo taga Barangay San Rafael, Monduriao. Sir, kumusta ka na kay hambal ni Ma'am Gemma? Nag-ayo na. Daw ano ka na kaayo? Kay Sir Ricardo Bataanon dira sa Barangay Pasig, San Dionisio. Sa tanan nga nagmasakit subong, bisan way ka man sa ginabatsag, imit lang ini pangamuyo, Lord. I surrender my life to you. I need you, Lord. Patawara ako sa akon mga sala. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, akon kabuhi. Heal my hurts, my past, my regrets. Dumduma ko sa imo liwat nga pagbalik. Buligi ako, Lord, sa akon nga mga matag-adlaw nga mga struggles sa kabuhi. In Jesus' name, amen. I release healing to those who are sick. Pastor Ricardo Bataanon, I declare complete healing for you, sir, in Jesus' name. Kay Sir Rico Zabala, kay Sir Fernando nga pakaisa ni Ma'am Laura sa Sinugbuan, San Joaquin. Safety, Lord, ni Sir Matthew Tahala and his team, paantike. Let your traveling mercies be upon them. Hawanin iladala niyo wala sa mga disgrasya. Ang magabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Mga estudyante, mga professional, abogado, judges, nurse, architects, medtechs, ang mga dentista, ang mga lolo kag lola sa balay. Thank you for this day, Lord. We worship you. We thank you. Ipalik mo sa kamatayon, linog, disgrasya, and all forms of tragedy. In Jesus' name, amen. Power in you, nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Be strong, fear not, for your God is coming to destroy your enemies. He is coming to save you. Hambali ang mga ginahadlukan nga magpakabakod kamo kag hindi magkahadlok. Nagaabot ang inyo Dios sa pagtimalos sa inyo mga kaaway kag luwason niya kamo. Isaiah 35 verse 4. Pride goes before destruction and haughtiness before a fall. Ang pagpabugal kag pagkamatinas taason sang tawo makalaglag sa iya. Hulubaton 16 versikulo 18. Proverbs 16:18. I need your... Don't repay evil for evil. Wait for the Lord to handle the matter. Hindi ka magtimalos, magsalig ka lang sa Dios kag buligan kaniya. Proverbs 20 verse 22. This is the word of God. Every day I grow to love you more. Pride ends in destruction. Humility ends in honor. Pride ends in destruction.
humility ends in honor. Ang pagpabugal sang tawo makalaglag sa iya, pero ang pagpaubos makapadungog sa iya. Proverbs 18 verse 12. This is the word of God. To this place where I can see you face to face, I worship you in spirit and in truth. Ang kumato subong sa intensive care unit, I declare life in Jesus' name. Ang hindi makalakat, walk, ay hindi makakita, I declare clarity sang vision. Those are confused, worried, depressed, may kamatulugan, alcoholic, drug dependent, be healed in Jesus' name. Ikaw lang depressed, hindi ka mag-suicide, hindi mag-suicide. Salain na, yan na sang panulay, yan na ni Satanas. Kung mag-suicide ka, bulahog ka sa impyerno. Tawag ang ngalan ni Jesus, may paglaom sa iya. There's hope in Jesus' name. You hold my life in your Pamilya Acueda kag Licenas ay ang mandirigma sa Barangay Kamalongo, Kalinog, Iloilo. Ma'am Gemma Agustin, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Eric Monterosa Gose. God takes all the glory and Christ alone is exalted. in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. Badoy Pacheco sa Mabugaw Sur, Santa Barbara. God bless Sir Steven Herardino. I may sound corny, badoy in the OA for some. I don't care. Ay mahambal nga Sir Matt, Sir DJ Machocolate, kilala mo na si Ted Francia. Corny, no? Plo pangamuyo. Be-healed ko no in Jesus' name. I don't care. Hindi ta pagilimit ang gahom ni Jesus na mag-istorya sa imo kag sa akon. Sir Franklin Nui Espinosa, I declare fast recovery kay Gamay Hemoles. Para sa mga sa ICU, I speak life to those who are sick and bedridden in Jesus' name. Closer to you, I feel your power in you. Nothing compares. Sa mga nag-request wala day for prayer sa mga pasyente nga sa ospital. Namigit nga mapabati ninyo anay paliog ang aton nga pangamuyo. Kag mapabato naton gid sila. Mapaverbalize gid bala. Mabaton gid nila si Jesus, siguraduhay inimo. Totong labyogo, God bless. RG Kalanoy Balansa. Franklin Uy Espinosa, God bless you, sir. In spirit and in truth. Time spent in prayer is never wasted. Ang oras alas 8:01 na sa aga, Philippine Standard Time, diri sa Foro de los Pueblos. Ang oras ginadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hold on, pagbalik ta, report ni K5 Alex. Ano ayan subong ang atmosphere sa sulod sang Iloilo City National High School after nga duan nila ka mga manunudlo patay sa tragic nga insidente. Sunog asang ila bata nga 7 ka tuig Amber Marie na sunog man. Kag standby ka mo ha. Ining bantog viral subong nga si Mama Ray Ray. Dumduman nyo to ang Iloy Balang viral. Ang yabata naghampang sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet for Team Iloilo sa Patagsang Dalagan, si Maraya Cordoba, taga Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. At to balang iyang ang iyang video, bala pamatian ta naman yung audio niyo. Si Ray Ray, pamatian niyo paliog. Totong labyogo. Aray bla kay may video mo, Sir Matbat, dra kay Sir Derek. Maraya! Maraya! Lagas! Maraya! Maraya! Lagas! Maraya! Lagas! Maraya! Ano malagas, Gabe? Ito na lang nag-video. Maraya! Kasiga! Kasiga! Lasig! There you have it, si Mama Ray Ray. Maraya! Maraya na siga! Ma'am Betty, solusyon na siga! Ala, no? Sir Bebot, na siga! Nasiga nyo nga kaan!
Oo, subong aga Sir Matmat, i-kwanta ni guest ni Dre sa ato nga program. Nakaistorya na kami kahapon ni Mama Ray Ray de Siga. Di may mga stage, Ma'am Gidya Pario ni Sir Gerald Burgos Tanangonan, Ma'am Ninfa Tahala, nga worthy of emulation. Inabalang hands-on gid siya. Kadungan naman ini, subong nga bulan nga National Women's Month. Foro de los Pueblos. Yang role sang Iloy Bla sa panimalay, role sang babae. So makita mo ya, she may appear corny para sa iban, para man sing ginahimo ta Sir Matmat nga pulo pa nga muyo. So Israel, kilala mo na si Ted? Ditambing kilala mo si Ted, puro pa nga muyo. Bihil kuno corny. Patsang radyo, ati patsa. Corny man siya para sa iban, nga kadlawan man siya, pero sabang viral siya. Abi nyo si Brianna Nicolaang lang. May ray-ray man kita de. Good morning sa Calvary Baptist Church sa Oton, Gerald Burgos Tanangonan, Calvary Baptist Church kay Mayor Sofronio Fusin, kag mga miyembro, kapamati man diri sa K5 News FM. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Yun nga istasyon K5 News FM. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglimutan, 45 years old, Tagahilamunan, Barangay. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagong nga paglaong. Wala sangaya ay bisan nanuman kabudlay, wala sangaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalig sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay.
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Imon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan naging pangamayuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Milhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Milhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO, Dr. Milhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya.
kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bago nga paglao. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Vladimir Santo, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si T5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Miluy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Miluy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging
8:28 sa aga. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, sa gyapon kaupod ninyo Ted Aujero Francia. Sa mga constipated, tumarna Clinicas Probiotics, ha? May UTI, urinary tract infection kay dysmenorrhea, Clinicas Probiotics. Tukaron nga adlaw dyan sa mga taga-Pasay, San Enrique, Dueña, San Rafael, Dumaro, Capiz. Adto kamo sa Clinica Outlet sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawan, Pasay City, kay may free consultation. Kamaan kamo nga ang liso bla ka kapayas nga luto, Mami Panik Pingason, Ma'am Mary Ann Lumampaw, Ma'am Marie Thalia Metzlina, Ma'am Laura Sumagaysay. May madamo nga benepisyo. Papaya seeds contain nutrients nga nagabulig cure sang liver cirrhosis. Kaya nagapanami sang kidney health, nagapugong sang kidney failure. Aring mga benepisyo sang liso sang kapayas nga luto, no? Liver health. Dapat nga may baluan mo nga ang liso sang kapayas may essential nutrients nga nagabulig bulong sang liver cirrhosis. Ang himuon mo na, dunulton mo ang 5 tubtob anom ka liso ka kapayas. Tapos simuon mo sa dong juice bla o ganip ikaunon mo or lime juice for 30 days. Ikadwa, kidney health. Ang liso sang kapayas, Mami Ubang Bilhira, kay Mami Nita Cabaluna, kay Mami Buday Bilhira, Buday Abilieto. Aryo, papaya seeds can be used to improve kidney health and prevent kidney failure. Ang mga kidney poisoning pahit niyo. Ikatatlo, Manong Rene Verdejo, Titaniknik, anti-inflammatory properties. Papaya seeds have powerful anti-inflammatory properties, which means nga maayo sila sa pagtapna sang arthritis, joint disease, swelling, paghabok-habok, pain and redness. Ikapat, antibacterial kag antiviral properties niya, Sir Steven Herardino. Ang liso sang kapayas can kill harmful bacteria pareho sang E. coli, staph, kag salmonella. Nagabulig man sila bato sa viral infections kag nagaayos ang dengue, typhoid, kag iban pang balatian. Ang duga-duga bla sang liso bla, excellent remedy for typhoid fever. Amo nang pait niya, Ma'am Ninfa Tahala. So i-share ini sa mga tupadyo balay, mga nagapamati subong, ang aton nga health news. Ang liso sang kapayas, either luto or hilaw, Foro de los Pueblos, ay badako nga benepisyo sa lawas. Las 8:30 sa aga, ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2026 sa Pasay din. Sa Pasay, hiwaton next year. Nagbid ang Pasay and handom ni Mayor Stephen Palmares nga mangin host. Actually, bisan ang palaro, ginahandom nila ini. Kay hambal ni Mayor Stephen, kung na-host nila ang 18 ka mga riyon sa nagligad nga 18th National Boy Scout Jamboree, nga kaduro-duro tao to sa Pasay, the regional meet, ayhan nga medyo gamay-gamay lang. Matiyan kang statement ni Mayor Stephen Andador Palmares sang Pasay City. As far as last opening program ka Wibra Amit 2025, and before that no, may ongoing man kita nga mga sugilanon, more particularly no, with the good governor of the province of Iloilo, nga Ciudad Capasi will be given the chance to host the Wibra Amit 2026 no. Kag nalipay man kita nga yung mga lideres sa bilog nga Rion size naka-istorya man kag it's the turn of Iloilo, and then ginayo naton kay governor sa mga lideres naton nga kung pwede ya Ciudad Capasi matawaan ka oportunidad no, nga mag-host ka regional meet. This is the first time no nga ya Ciudad Capasi mag-host ka Wibra Amit no sa bilog nga istorya ka Ciudad Capasi. And regarding sa preparation, just like the 18th National Scout Jamboree, preparation will always be subjective no, but we will try our very best nga makatao kita ka lain duman nga Wibra Amit no sa aton nga kabugusan ka riyon size with the people with the Pasinons nga suporta. Nakita nyo man no, diya tanan nato nga mga school heads, the entire schools division office of Pasay City is here, willing to accept the challenge to host this Wibra Amit 2026. Pag ayo naton nga Ciudad Capasi, daw nakaluyan man kita nga yatanan nga mga
probinsya naton kag mga lideres unanimous man nga way mat problema no. Kag ako nagapasalamat gid diya si Regional Director Ramiro Oitico no. He is the one who is also instrumental for giving Pasay City the chance to host this regional meet Wibra Meet 2026. We will do our very best no to deliver a one of a kind, a different Wibra Meet no sa bilog nga mga partisipante kag delegates kag ako nagakalipay gid nga dayan ya pag ugyon katanan-tanan nga lideres ka probinsya kay Iloilo with the governor, all the Congressman Ferch Biron kag mga imaw naton nga 42 ka mga mayor sa bilog nga probinsya kay Iloilo. Siguro ya mahambal ko lang this will be one of a kind Wibra Meet 2026 sa siyudad Pasay. There you have it, si Pasay City Mayor Stephen Palmares, one of a kind. So ginalauman nga mangin manami ang pag-host sang Pasay, dason tuig ka Regional Meet 2026. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Nagtakop na ang Regional Meet sang Biyernes, pero ginistoryahan si Brianna Nicolaang, ato bang gwapang player sang Taytong High School sa volleyball. Way panalabot sa iya, ining si Mama Rayray. Si Mama Rayray, ngalan niya gid is Rodora Palek Cordova. Mama ne, parinti nyo dya. Rodora Palek Cordova, 48 years old, taga Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Nakapamana kay Sir Santiago Tejida Cordova. Santiago Tejida Cordova, 52 years old, taga Barangay Daan Banwa, Victoria City, Negros Occidental. Kag may mga pamilya sa Barangay Pakyad, Oton, Iloilo. May anom sila ka mga bata. Ang una, Lawrence Palek Cordova, 22 years old. Ang kurso niya, Hospitality Management dito sa Thailand. Naga-OJT, on-the-job training. Si Lorraine May Palek Cordova, 20 years old, third-year college student. Ang yasang kurso, Bachelor of Education, major in Mathematics. Vertikalang bata. Ikatatlo si Lance, IT. Ang yang kurso, ikapat si Laika. Ikalima si Lovely Me. Ang isa dito kina si Lorraine May, M-A-Y. Ang Lovely Me, M-E-E. Lovely Me, kag ang ika-anom, amuning si Agot o kon si Maraya Ludin. Maraya Ludin. Maraya, M-A-R-I-A-H, Ludin, L-A-U-D-I-N-E. Maraya Ludin Palek Cordova. We have on the line si Ma'am Rayray, no? Bantog ini sa subong, damo sa sang fans. Ma'am Rayray, si Ted Aujero Francia diya sa K5 News FM. Good morning, Ma'am Rayray. Good morning, sir. Yes, ma'am. Salamat gid sang tiempo nga gin tao mo diya kanamon sa K5 News FM. Viral ikaw do karon. Sikat-sikat ka daw artista giti mo. Sobra pati mo kay Brianna Nicole ang mo. Kung may Brianna Nicole ang sa volleyball karang Regional Meet Tuyas Antique, may Mama Rayray man mo. By the way, sino si Mama Rayray? Antes kita tunan ng imo nga pagranda dito sa Regional Meet. Sino si Mama Rayray? Pagkilala sa mga fans mo nimo? Ang ano lang, ang simple lang dya, sir, simple lang ya pangabuhi manamon way magi una-una nga grabe gidya viral katong video ko nga toy ano man ang bata ko sir vlog ma kami nga duwa pay laing ditong tuya ko sa Antique sa halin karang una pag karang liga tuig grade 5 mo manda obra ko gitara pag umpisa dalaga ni Maraya mo man ako nga dagan-dagan kung diin pay ay tanan nag-viral parehas kato sa Antique sir. Di daw may kita man ko nga video, ngamtis pa kaday daw tuya pa lang sa 4th Congressional District Meet sa Anilao. May video doon kanimo. Tapos may diya pagit sa Iloilo Sports Complex sa may stadium. Galaga-dalagan ka man. Ya bata mo tuya sa may track oval. Diyati mo sa may kwan, sa may stadium bla. Pay ang sa regional meet, nag-viral gid no? Oo, gani sir. Why ko kamang kung Urikula naman, ngayon nag-video gali ka to, dang coach man anday Maraya ka boys nga to, taga
Carles kung Concepcion to si Sir, why ko kamaan ka to? Sigot lang ko gani. Ti ginakabi ka nga stage mother, no? Bisan by the way, si Maraya mo diyang agot mong bata? Oo, sir, oo. Sa anom sa mga bata mo, gin-discuss ko di kay na. Baw, grabe no, tunga man do si Inaya na produce ni Sir Santiago no ni Tagoy, no? Para batak ni mo, no? Sir, Ano? Junior Malambakas. Permi ka pang uhet? Or ano niya, olayhon sa katurugon? Sa mga, ano mo kabata nga daya, puro sa naraner, kung si Agot lang? Si Agot lang, sir. Ang magurang na kadayaan, nag-entrada sa sa table tennis. Sino nga magurang na? Sino? Si Lovely Me. Si Lovely Me, okay. Naan sa table tennis, data nag-entra. Galit tiway managdaog. Ipabati ko bla na yung video nga nang gadlagan-lagan kabla nga nagasagit-sagit kabla mamrayray pamati lang ay ipabati naton sa bang worldwide na do Roya fans mo bali Sir Matthew Tahala gani si DJ Machocolate bla nga DJ diri sa K5 may gusto niya man ikaw nga mag-guest bako ti ganin unahan ikaw ay manamo may ang parinti mo diyan si Gayoso friend ko mati bla na yang imo video bla mati bla video mo bla mati bla Maraya! Maraya! Lagas! Maraya! Maraya! Lagas! Maraya! Kaya malagas, Gabe. Maraya! Kasiga! Kasiga! Lasig! Sir? Hindi na ba tayo may limog mo? Oo. Di ka nahuya sa gulingon mo? Wait, ako nahuya siya. Dapat lang. Di ba iba na mambal iba ta na ano day ata na do nagkaruya dagan-lagan ta na. Ano yung nagasunod sa pinsar mo? Sang gasinggit ka na? Gatchir ka na? Nabatian na ihan to? Batian na, sir eh. Nagpamangkot ko kung batian na limog ko, batian ako no. Manamo limog ko lang kadaya ginapamatian na. Kung sa bagay, siyam ka bulan nga mabdos mo, isa lang kamo ka pusod. May kwan niya mo, may innate connection ng nanay kag bata mo, no? Hoy. White mo guys, labot dyan kon suyaan kag tao. Nano day do buki? Nano day ata na? Takot labot ka na balat tanda dyan, no? Siyempre, tampo kay Maraya ko. Dood. And pagi sinang pag-sagit mo or pag-cheer mo sa iya, ang bata nakagain pagit sang confidence? Oo basta dayan ako kagi sa na parapitan ko diyan sa may maumpisahan kadalaga nang balang ko da nga Mar bantay diya lang ako kadlaw dayon da Iway ka man ginakapoy ka pakadto pakaray mo daw ako takoy nakapoy nimo ako kabatyag kung pakadto pakari ako kabatyag dang tapos do dalagan man ni Maraya amo dang ginatawag nga kwan nga adrenaline rush kung sa height bala ka mga akuan bala mga event kinanglan sang adrenaline mo way kag batsa kapoy no ori ka lang ka batsa kapoy oy itong pagtapos dun ni Maraya man si Maraya third placer bali bronze medalist sa regional meet hindi doon na madara para sa palaro hindi siguro sira sarili lang nag-gold kung nabol na daad tong second, kung nag-second ato sa hardol na gate, siguro daron pa to ka, kapot nanda, gari nga nalagas pa ka, mo, kanigros. Oo. So, grade 6 na do karon no? Dayan sa Tabugon Elementary School ka eskwela? Oo, sir. Di may eskwela sa school? Sa Dingli National High School, kuno ana nga uyon. Oo, dood. So, halin sa gamay, na ma'am dasing mlagan dyan. Ano paano mo gina-training sa dasing mlagan dyan? Lang gani sila dang kagi malang dasir nga dang pirmi kaming dua galag saray dias taram na. Hindi, labot mo hindi?
Hindi eh. Dasiged? Amo malang ay man ako nga dang uyo nagid madalagan karang una nga daw aya gari karang grade 5 nagapangita si ma'am na ko sino bla gusto ma-entra magbayaw pa na. Yo kag interesa sa lagan gid no? Oo. Ang si Eda May Arceo bla kag isa to si Calbalfin nga imaw naman sa Team Iloilo taga Carles. Gasikit tanaga maglagan gasikit jaway. Gasiki man sir, hindi ka sao kung may sapatos. Way kamluoy ka na nga basi malapukan? Na ano man nagipangita ko daw sa sapatos. Nimbak lang ko ka sapatos na tagi 150. Hindi mata na. 150 nga bro bay na tukal dayan. Baklay mat ng maralon nga bisan isa lang bakal pay buhay kag maguba. Ay ko inog bakal ka to mo. Awa. Tawan takawa. Do na magawa. Pero bala mo gin-interview ta ka sa pagsigwen na kay National Women's Month. Ang importance ng isa ka babae. Ang importance ng isa ka ray-ray, mamaray-ray sa balay, kag mamaray-ray as stage mother sa isa ka atleta. Daw ano ka importante ang roles ng isa ka babae sa panimalay kag sa komunidad mamaray-ray? Ang importante gid sir ay kinanglan dayan ikaw nga nanay nga maatipan ka bata mo kung gaeriskwela sanda. Kinanglan atipanon mo sanda sa mga kinahanglanon mananda sir Okay. Insa nga Maraya gid pangaran mo kanano ang kuan mo gid ba paborito mo si Mariah Carey? Ha? Ay pagbata ko da sir kay Mariah suli da akag kulob. Why da mamuan kung bayi ko laki. Dang kung puro Elsanda tiging pangaranan nanda da na ipangaranan lang nga Ludin Mariah. Tay daw manay daw suli ging baliskad nanda ya Mariah Ludin. Dapat una daad gin man niya L hay puro sanda L no, si Lawrence, si Lorin, si Lance, si Laika, si Lovely Me. Dapat ang ngaran is Ludin Mariah. Pero do karon ang anang ngaran is Mariah Ludin. Palek? Oo. Cordoba? Baliskad mananda. Ti may palik man kami di sa K5, ang manager to sa K5 News FM Sara, Manilin Abaro Palek. Tapos ang anabana Ramram Palek. Mga bigatin man nga pamilya sa Dawis, Bututan, kag sa Pasig. Kapamati ka ni mo do corona? Taga Pasig ang tatay ko, sir. Taga Kadilang, no? Oo, Kadilang, Pasig. Anong ngaran ni tatay mo? Si Pedro Palek. Nanay mo ay? Si mga taga Dingli, Lolita, Dalipe, mga data. Lolita, Data, Palek. Dalipe. Dalipe, Palek. Oo, Palek. Basta white mo noya white mo noya to sa ginimo mo nga nag-viral ka. Ako noya, may akong nanakaw kuda kung ganoy. Correct. Ti feeling artista ka do karon kilala ti mo Dingli. Diyan bukulot sa Dingli, do karon gina-interview ko di K5. Bisan sino lang duro gid nag-cheer kanimo. Ano yung mamambal mo kananda do karon Mama Ray? Nagapasalamat ako sa tanan-tanan nga naka-appreciate ka akon nga nanamian ka akon nga dang dala sirisinggit kag dara sirisinggit na hod. Ang dudya pasalamat ko. Oo, dood no. Sa dason nga mga hampang ni Mariah, ti manamo ay okay pa dahil karon hay kawan pa lang ng ano ganyan elementary. Pay ko may bot-bot mag-high school ba, mama, ano ti mo mama karuya? High school ng isa daw hindi gusto, ginya daw gina baby bla. Himuon mo mga para sa bata mo? Ayo, tana sir Di man ba nga mama, hindi bala ti mo mama, ipos ka lang bala mama. Pay mo yung lati mo dyan sa prongkuan mo. Mama, ala da sir mag-high school, sir apay basta ako maskin high school da sa na sir Oo man, no? Ano, mga tampo ka da ka na? Oo, magani, no? Kaya ti, amo gina pagpalangka ka isa ka nanay sa bata, no? Oo, eh. Tuyado ko nun sa Merkado Cadueñas, bala. Tunog-tunog yung limog mo. Tuga pamati sa na to sa snack shack ni Sir Bebot Soloso, ni Ma'am Bete, mga tricycle driver, bala padto sa Kalang, Nabalas. Duro ka pamati ka nimo. Abi pang bugnuhan na ito si Ma'am Bete Soloso kag si Sir Bebot to sa Cadueñas, ha? Ay, dang shout out kay Ma'am Bibi. Betty.
Bite. O kay Sir Bebot Solosyo. Kay Sir Bibot. Solosyo. Ano, sir? Solosyo, plido da. Bibot Solosyo. Oo, sa Dueñas Sa Dueñas, kumusta ka mo dyan? Mayong adlaw sa inyo. Oo, sa may snack shack, gapamati sa dyan sa may merkado, tunog-tunog, Doro doy fans mo ha? Artista ka doon, pili ka doon ka, kung gindugo ka na to si Brianna Nicola Ong Aang, ikaw daw Brianna ka man. Di ba ma'am Ray? Ano na? Nauya gay tako kadang mga dang okay lang ay ko mauya nga dang nagadlagan-dagan ko pay ko dang interview ka doon? Nauya ko. Kampiyon niya pormaak mo gani ka sakay ka dis kabayo ha? May kabayo kag lipa simple ka lang pero may kabayo ka ha? Nakatiraw ako sakay kabayo ging dala ko kada sir kadang followers ko nga si Man Sir Tuya sa dingito Sara. Sa dindaya sa Sara? Oo, daw tuya, dapit natin. Daw equestrian ka man, ha? Sige, Mama Ray, salamat kid sa pag-imot simpo diya sa K5 News FM. I-follow lang kita. Balita K5 sa umaga, mga muyo kita dyan. Asa sa Foro de los Pueblos, ha? Congratulations sa imo. Remain grounded, ha? Hindi kin maghanggo di ulo, ha? Basi mga baga sikat ka doon, bla. Bisan sino lang magpa-autograph ni mo, bla. Diba? Sira mo mang-gwapo na. Dapat lang, kid. Thank you, Ma'am Ray. Salamat, good sir. God bless. Salamat. Dad. Foro de los Pueblos. Amo na iyang gusto. Remain grounded. Bisa naman maabtan mo, accolades, pagkilala, kung ano man nga mga attention sa mga iti viral sa mo, no? Pagkakita nila sana mapapicture. Usually mo na, remain grounded, gid. Kagambal niya niya himuon ko niya kay para sa bata ako ni. And that is what you call a stage mother. She will do everything para nga ma-please ay isang bata. She will do everything for the love of her daughter, Agot Maraya Ludin Palek Cordoba, taga Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Sa 8:50 sa aga sa Pilipinas, may tsimpo ni si Maraya, namon di si Maraya, weng-weng namon. Sekwanay si K5 Alex, anong atmosphere there asabong sa Iloilo City National High School after sining tragic incident nga silin na patay sa sunog ang ila faculty members nga sanday Sir Julius Reyes and Ma'am Luwilin Reyes. Subo nga balita pero daw ginapilit sang Iloilo City National High School community nga batunon ining masubo nga balita nga kadungan sang dako nga sunog nga natabo sa Infante Molo sang weekend patay ining maestro kag maestra. That's also 51 dagun-dagunon ta kay 8:51 na iba niya mga information bantayan karon sa program ni Sir John Sapio sa 11 Mbps K5 John Sapio. Ang himuon sang Iloilo City National High School community with this tragic incident. Las 8:51 sa aga, Philippine Standard Time. Masa si We Wanted nga dala sa iba't pagiging balita about bagod sang limited natin yung oras, ipaiway naton ni sa buwas nga adlaw. Ang gun ban violation nagdamo na gid. Bisan ang Comelec subong kaugtas sa mga politiko, mga tinawas sa mga politiko nga naghambal na gid nga mangin eco-friendly. Anong bot silingon sina? Hindi mo pag-ibutang sa puno sang kahoy ang campaign poster or posters. Anong kakatabo subong? Wala kag tuo. Isan sino nga mga politiko, kapadalagan gobernador, kapadalagan vice governor, congressman, konsehal, ginabutang nanda sa kahoy. Lantawa bala way pagani sila sa pwesto. Ragtasan doon, law breakers na gani. How much more kung nara sila sa pwesto? Nga pwede nila maburon-buron ang sitwasyon bangod nga ara sila sa plangakuan. Las 8:52 na sa aga. Check ta si K5 Alex sa report na gikan sa patrol. K5 News FM Kampiyon Report. Sa mga gusto nga maghibalos ang ila latest nga health condition, adto kamo sa clinic outlets diri sa Iloilo City sa kilisang Robinson's Place Haro, sa Miagao, sa Baybay Norte or Bisit Miagao,
sa Kalinog sa Cosmart kag sa may Pasig Branch, Salvacion Street, Poblacion, Ilawood, Pasig City. K5 Alex, sa report. Go ahead, ma'am. Yes, no, sa K5 Tad, hindi matutungan ang pasubong nga mapasyagan sa Ilog nga Iloilo City National High School. Kasunod din no, sa kamatayon sa mag-asawang manunudlo, no, sa nasambit nga eskwelahan after sang nagluntad nga sunog sa may Barangay Infante Molo, sa may ilagid nga puluyan, ka K5 Tad. So, in line with the tragedy nga tabo, no, sa Sabado, ginto ka maayos ang eskwelahan sa pagbangunan ni Principal Alpha Hava nga magpatigayon sang short program as well as pag-offer no sang prayer no kay 5 TED para sa mag-asawa kay they feel good nga very sad good no ang kada isa diri since kati ang mag-asawa mabuot nga klase nga mga manunodlo and very close sa sila kasi 5 TED sa ilang mga estudyante. So they are teaching visual arts class and wala na sa other teachers kasi 5 TED nga makabulos sa ilang pagdula. Kasi amo gini ilang specialization nga duha. So they are teaching painting, drawing, tag amo gid na ang direct nila nga advisory no nga mag-asawa diri sa eskwelahan. Si Sir Julius isa sa mga coach no sang isa ka team dire sa Iloilo City National High School nga nagdaog regional kasi 5 TED sa isang competition. Hindi lang nato natumon pero kagina based sa message no Principal Hava nga great loss gid ang duha ka manunodlo sa mga eskwelahan and may possibility pa gani ko no nga basi magpondo ang visual arts class tungod nga wala na sa may matudlo sa mga estudyante kay 5 TED. So subong ongoing sa gihapon no ang short program nga gin-offer para sa ila kadungan kinina no sang flag raising ceremony. Subong para yon ang lighting sang candle sa classroom sang duha ka mga manunodlo and gin half mass naman kay 5 TED ang hayahay sang Pilipinas o kanang flag no diri sa nasambit nga bulutuan nga nagapakita no sang pagmourn pagkasubo sang bugos nga eskwelahan so kamatayon sang duwaton sa mga manunodlo. Sok-sok sila sa t-shirt ito no nagluto ning mga estudyante no tumayo nila. Yes, amo gini ang direct advisory class sa mga nagasubok sa ito. Amo sa ang direct advisory class. After kagina sinabi miliyon sa mga kabataan kay 5 TED since hindi lang sa duha ka mag-asawa close sila one season kay Amber ang bata wala sa duha ka mag-asawa nadala nila na sa office no kirmigid nila ginadala di kay 5 TED. Di bala mo ilang expertise ni arts dibuho bla so one of a kind di mo only experts can do it only Sir Julius and Ma'am Llewellyn can do it tani Yes. Tapos no, na did na tapos na. Oo, amo na gani. So hoping no si Principal Hava nga next year sa opening sang klase makita mabulok man no sa ano nga sini ka mga manunodlo pero as of the moment dumakundo ang visual arts class kay 5 TED. Ang visual arts class for the senior high school students ne? Hindi? Yes, kasi 5 TED. Para sa senior high school students. May audio ning kuan ang paghambal ni Ma'am Alpha ba? Mamatian tabi. Okay. Sige. And so, good that ang mga memories natin sa family Reyes manahit so halin sa natabo sa Sabado hasta kagabi bago ko magtulog ang akong opera is paghanap and highlight in the sense that it's a great loss hindi na kami sa ako but we believe that as what Ma'am Reg and everybody here kasi life amo gini siya natural na mapatay may kamatayon. So we have to accept the reality although masakit ka tama. So patuloy natin and life kita nga nabilin we will move on but the memories nila harapang sa akong tagpusokan
tayong tubig sa Carmen Reyes. It's a hard thing to accept, no? Oo. Budlay Actually, pag-iman. nagtambong pa na sila ka K5 Ted sa first Friday Mass ng Friday. So wala gid maglaom ang tanan nga mo gining matabo nga talasagit sila nga tatlo nga magpamilya ka K5 Ted. Kiti during the Mass araman si Amber, the way they describe no the couple, very close to God, very tawag na gani religyoso. K5 Ted, and very mabuot gid. Kag mayong ilang relasyon sa mga co-workers nila dira kasama estudyante. Yes. Nag-establish sila sa mayong nga panimuot Yes. Sige. Dugang tani karon sa dugang lang karon ng update sa program ni K5 John. Thank you K5 Alex. Sige. Oo. Nagikan diri sa Iloilo City National High School ang ining balita nga nadulong sa inyo sa GTX 500 food supplement at nakalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kamutan nga balita, serbisyo publiko kasalingawan sa Iloilo. Wala kita K5 News FM. Palapit kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan kag papahuwayon ko kamo. Come to me all you who are weary and burdened, I will give you rest. Matthew 11:28. The one who trusts in the Lord is protected. Ang nagasalig sa Dios protektado. Proverbs 24:25. This is the word of God. Ang oras, alas 8:59 sa aga. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan. Sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Magtrabaho bilang domestic helper sa Qatar, Malaysia, UAE, ukon Saudi Arabia. Kung ikaw isa ka babae, 24 tubtob 40 anyos, apply na sa LRC Manpower Services International Incorporated. 100% legal kag legit nga agency. No placement fee, no salary deduction, free passport, free medical, free food and accommodation, free transportation, free test na training, and free processing. Apply na sa LRC Manpower Services International Incorporated. Magbisita lang sa ilang opisina sa Tan Guzman Building, MH Del Pilar Street, Molo, Iloilo City. DMW permit number 311-LB-04252024-R. DTX 500. Pasami ka pala nagaugtas?